Kag sa Good Vibes, walo ka local filmmakers na pilian sa 2025 Bacolod Film Festival. Magasugod na ang Bacolod Film Festival sa bulan sa Nobyembre, suno kay Secretary to the Mayor, Attorney Marty Go. Suno sa iya, ipagwa ang mga short films nga parte sa festival sa mga sinihan diri sa syudad sang Bacolod humali Nobyembre 27 tubtub 29. Sa sini nga tuig mayara sang walo ka local filmmakers nga napilian nga nagpasakop sa proyekto nga may tema nga Pananaw Local Frames Global Change. Suno pa kay Go, sa napulo ka nagpa-screening, walo lang ang nakasulod. Ang tag sa ka-filmmaker makabaton sang 100,000 pesos nga pondo para sa ila short film. Dugang panigo sa nagligad nga tuig, 300,000 pesos ang ginhatag nga pondo. Apang subong, 100,000 pesos na lang kada entry matapos madesisyonan sang komitiba. Ang mga napilian nga 2025 BFF grantees o kung mga local filmmakers amo sanay Roland Chavez, Dranreb Simatu, Gian Nicole Flores, Bandro Hinolan, Kier Kiza Julieza, Kyle Ramas, David Riasol, kag Charlene Mead Tupas. Last year, ang mga local films, short films nga gin-produce ang mga filmmakers naton, ginpagwa sa mga sinihan. Yes. Diri sa Bacolod. So this year, ang aton nga viewing sa mga sinihan naman is scheduled on November 27 to 29. That's for 3 days.